kayo, isang performance sa EP Region 6. Well, gusto ko magpasalamat kay Senator Franklin Drilon that I was given the chance to serve Region 6. Number one, sa pag-assume ko, ang ako niya ginahambal ng advantage ko because I know the terrain of Region 6 and I know the language of an Ilonggo. So, mahapos kita magtanaw sa kultura na kinanganon sa atong nga mga constituents when it comes to project infrastructure. So, ang aton nga celebration subong ginpaigo naton sa aton nga 126 nga anniversary sa DPWH. The main objective of this is to gather all the employees of the DPWH, including some district engineering offices, to join us and witness sang aton nga ginatabig nga isa sang mga maayo gid nga projects nga gusto naton ipamalo. Not all of us knows nga may ginaobra ang DPWH sa dili nga area kag wala nila ginaexpectar nga amo ni ang design. Yen pangabudlayan ini sang aton nga opisina sa Region 6. Apan may assumption nagkadto ko di. 1 month after my assumption, nagkanto ko di. Kagkakita natin ang kadamo sa mga challenges kung paano natin mapadasing. Number one, ang ating nag-resume, ang mga squatters. But opportunity for us, ginabuligan kita sa local government, sa mga squatters nga napakuha. Kag nabuligan man natin ang mga problema sa Rugay-Tugway. Kag ang mga lot owners dili ginapasalamatan ko man na itindihan nila ang improvement na ginahugla natin kahit amo na isa sa mga faktor na mapadasi sa ginasilingan ni Senator Drilon ang ining road section once completed makahatag ini sang traffic decongestion sa aton nga Iloilo Antiguero kag ang ining 5.1 kilometers ma-open natin. Sometimes, gina-target naman ini October from siling ni Senator Drilon mga December to be safe of about that. But we are targeting this project to be completed and open to public. But for now, ipa-open na ni naman na sa pedestrian. Nga mga nag-joggers, makita ninyo kung ano ang aton nga pagpangabutay dali. May mga sections kita nga dapat pa i-improve and it will be included on our future funding, especially on the development sa aton intersection. Pero sa akon mahambal, amoni ang pinakanami namon nga dalan nga mapabugal naton sa bilog Pilipinas. Ang effort nga ginhimo sa aton regional office, ang mga engineers nga nag-ugra sa design, kag ang nag-implement ang sininga projects, nagpangabutlay. Number one, sa solusyon sa Rugay-Tugway. Number two, ang challenge nga mapadasig ang program. Hindi sila isa sa mga unsung heroes ng DPWH. Muning isa ka rason na gusto ko ipakita nga ang ilang pangabudlay ma-recognize lang. Ang ato nga Chief of Construction, si Assistant General Director na si Al Fruto, na sila ni nag-initiate sa mga problema sa Rugay-Tugway. Kaya nga ato nga planning kagang rural ang Road Right-of-Way Acquisition Division, isa na sa mga front kuha natin nga mga sa frontliner sa ato niya mga development sa ato niya sa ato niya. Engineer na kambal kasi na open na siya ng four joggers. What's the lingan, sir? Halin sa start at sa end, pwede na siya maka-jogging or like limited? Well, actually, ang atong subong, pwede ka maka-jogging from the Mega World. Makros ka mo sa Siwan tanga dalan at sa aton nga suok takadto sa Uton Pakya. But may portion kita dira, especially sa intersection nga may mga gap. So amo na nga hindi pa nato natapos. But eventually maybe by early October or until December ma-open tani sa full vehicular traffic. But ang ini nga section pwede maka-jogging di ang mga kumpan. Ang mga gusto nga mag-jogging. In fact, si Governor Toto de Pinto nag-aambal. Nga diri na siya masaylo jogging ang lugar. Ang scenery,
makita ninyo. But once yung makompleto na, ini isa ni sa mga viewing deck natin. But we have 5 sections sa viewing deck. Kita, may isa tatlo ka section na elevated. So pwede ka mo mag-upkey, makalagaw-lagaw. Kung gusto ang mga, basta ang importante lang, makontrol git ang encroachment or right of way. Kaya ini isa sa mga dalan nga dapat git makontrol. Ito mo isang, hindi lang ang purpose ni dalan kundi part ng atong ecotourism na provide natong sa maayo para sa mga